Sa number 7, NPA nag-ako sa pag-ambush sa mga katapo sa Calatrava PNP. Sunod sa rebelde nga grupo, ambush ang natabo kag hindi encounter taliwa sa naging pahayag sang PNP. Ginako sa Roslyn Jean Pele Command, UP People's Army Northern Negros Guerrilla Front nga sila may kahimuan sa pag-ambush sa police patrol vehicle sa Calatrava PNP sa sitio Kalanugan, barangay Minapasok, Banwa sa Calatrava sa nagdigad nga semana. Sa press release ang grupo, ginpahayag ni ka Cecil Estrella, spokesperson sang RJPC NPA, nga sila may kahimuan sa pag-ambush sa mga kapulisan naging kamatay ni Police Corporal Jaime Nunez Jr. kag pagkasamad na day Police Captain Jesus Alba, Police Corporal Dennis Nasis kag Police Staff Sergeant Frank Caballero. Dugang pa ni Estrella, nakuha nila ang 4 ka mga assault rifle kag ammunition kag isa ka 45 caliber pistol. Samtang ginbisita ni Police Brigadier General Sidney Villaflor, Regional Director sa Police Regional Office 6, ang mga biktima sa Calatrava encounter lakip na napatay nga pulis. Sang Sabado, nagbisita si Villaflor sa haya ni Police Corporal Jaime Nunez sa Cadiz City kag nag-award sang medalya ng kadakilaan. Naghatag man ini isang inisyal nga 100,000 pesos nga cash assistance sa nabilin nga mga himata ni Nunez nga napatay sa police operation sa Calatrava. Ginbisitahan man sang Regional Director si Corporal Dennis Nasis nga wounded in police operation sa Calatrava Municipal Police Station nga na-confine karon sa isa ka pribado nga ospital sa Bacolod City. Ginawardan naman si Nasis sa medalya ng sugatang magiting kag ginhatagan sang inisyal nga cash assistance nga 50,000 pesos.